sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Action Radio. Action Reports, first portion. Ako ang inyo sa Aksyon, Aksyon Rex Kantong sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Mangin kaupod ninyo tubtob kita sa takna lasais diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon and welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon Reports first portion. Action Radio. Kamusta nakabugtaw ng halos kalabanan kagyara na sa ila sinitag sa kamanga kaladtuan nagahimos ng iba nakalarga na. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Action Radio. Mangin kaupod ta si Aksyon sinong sa Kapitolyo? Si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kagtanan sa mga commercial establishment sa Banwa sang Ibi Magalona, serado kada Domingo para sa disinfection. Action Radio. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Art Tayhupon. Bacolod, wala pa sang may nabaton nga komunikasyon angot sa masunod nga batch sang COVID-19 vaccine para diri sa syudad sang Bacolod. Action Radio. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. Nokpo o Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service na talana nga magpatigayon sang red spot inspection sa mga boundary control points sa probinsya. Action Radio. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, 7 ka mga border control nagapabilin sa gyapon sa syudad sang Bacolod random checkpoint operation ginapatigayon sang kapulisan. Action Radio. Kag mangin kaupod ta karon dugay-dugay ang ato sining patrol mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Subo maning balita yang kagabi, isa naman ka persona ang ginlutang dira sa area sang barangay Takuling sa Sharina Heights bala. Ay subo-subo nga balita ni din pa naggabi dito pa mga kaaksyon nga nagluntad ining insidente. Pagkaronan tani kung anong update sang investigasyon sang mga kapulisan sang Police Station 4 angot sa sining insidente mga kaaksyon sang paglutang kagabi sa isa ka tricycle driver. Action Radio. Anong mga balita nasyonal mga kaaksyon? Ginahulat pa sang Interagency Task Force ang mangin sabat ni Presidente Duterte sa ila sining request nga kinanglan gid may mandatory nga pagsuksok sang face shield batok sa COVID-19. Ti isang damlag lang ginpalayag sang Presidente nga hindi na kinanglan kung yara kita sa gwa sang aton nga puluyan except lang sa mga opisina, sa mga mall nga mag-face shield gid kita mga kaaksyon. Pero tikon sa gwa ka daw wala na gid man kay daw wala kuno effect. Ambot ko na nuk matuod ni ti ang Interagency Task Force ang nag-recommend kahapon sa presidente nga kinahanglan tagid may pagsuksok sang face shield sa enclosed kag indoor spaces katulad sa mga ospital, eskwelahan, workplaces, kag commercial establishments. Action Radio. Ano pang ibang nga mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan? Presidente Rodrigo Duterte
depende pa sa plano ya sini sa year 2022 kung bala madayon ining pagretiro niya sa politika or ikonsiderar nga mangin vice presidente sa 2022. Aksyon Radio. Pila lamang ini sa ato sining balitaan sa sining adlaw mga kaaksyon. Sige, good morning lang sa mga bago lang naka-monitor sa nakabukas ang inyo sining mga monitoring sets mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay hibaloon ta mga kaaksyon ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa pagpangalagad ni Aksyon Eden Boso. Aksyon Radio. Daligid lang mga kaaksyon, matagta na pila ka mga commercials, then balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita, mga inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Aksyon Reports, First Portion
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na nga tunuras kadtuan tanay ang observation sang report sa unang pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan with Aksyon Eden Aboso sa patrol ibaloon tanay ng itsura sang palibot sang syudad sang Bacolod sa malabayan sa aton sining patrol. Balita sa patrol. Yari ang observation report una nga pagpangalagan sang patrol we have Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayong aga. Good morning, Aksyon Rex. Good morning. Ng mga ka-aksyon. So, it's Friday naman, Aksyon Rex. Kadasig lang. Kadasig lang sang inadlaw ta? Buwas Sabado na naman, tapos na so naman ba? Kadasig lang sang inadlaw ta? Dugay-dugay tapos ng June naman, ugsulod naman ng July, oh? Yes, Aksyon Rex. Kaya sa sininga Domingo, medyo sako-sako gining tanan, sigurado. Pero ang aton sininga mga ama... Nga may ano sa Domingo, oh? Ate, inyo naman eh. May Father's Day, ah. Yes. Pero dapat, bisan Father's Day, kamo na yung maduhol. Dapat eh. Dapat na iya kay always gina iya basta father gina siya kagamo ng tanan nga haligi kagamong magagiya sang tanan nga likoton matagadlaw no. Yes. Including na tong duhol ah. Abi ko wala na duhol kay naunay naman to mo. Hindi pwede na iya pwede mo nagyapon ya. Dugangan niya pa duhol siya. Grabe hindi ka maalwan niya. Sige ipang brigyan niya dana yung mga pugat sa lawas niya bala. Ara ka naman pabati-bati ka naman. May na mga father balaho ah. Sakto ba na? Wala kay kamala. Ginapukaw si mother karon magkabati na si mother. Sukton niya na si father sa Domingo disgrasya gid. Ate mayo lang kung si mother diretso magpanukot. Ang mainda kung mambal nga taan bala to bala si papa mo bala. Kaya kung sa bata hindi ka pang hindi mo. Kung sa Iloy, istorya lang sila. Pero kung ang bata na maghambal, Father's Day, man libre kami. Anyway, Aksyon Rex, diri sa palibot na syudad sa Bacolod, medyo tulutawhay lang man, makanay-kanay lang man ang aton sininga panahon. Medyo mainit-init gini siguro karon kasi ang temperatura ara sa 26 to 33 degrees Celsius pero sa weather forecast sang aton sini PDRMO ang Western Visayas lagip na ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod man sa southwest monsoon Aksyon Rex kung sa localized thunderstorm kaga may ara man sang mahuyang tugtog kasarangan nga hangin ang mabatyagan Aksyon Rex diri man sa bugos nga isla sang Negros Occidental pero usually bangod man sa sininga panahon kisa kung aga gainit perting sing isang init pagkahapon-hapon ko paggulugab nagaulan-ulan that's why hindi dapat magkalipat sa pagdalaman sang wala labot sa face mask kag face shield dala ka man dira sang payong man kag kalo kay ti sampat gid ina sa hilana dapat preparahan gid matagadlaw may ulan kag may ulan kag wala man ulan pero may init naman dala kag gid sing nugtabon sa yubon-yubunan mo Yes, correct, Aksyon Rex. Kaya dapat extra halong gid. Ti sa subong ang iban niya nga mga opisina mga June 18, ika-83 nga Charter Day. Wala opisina ang Bacolod today. Yes. Bacolod lang pero kung mamangkot kamo parte Negros Occidental may opisina. Yes, pero ti sa Capitol, Aksyon Rex, wala man opisina kay di 4-day work week sila. Ibang mga work from home. Sige, parang 4-day work week nila. Yes, so especially Aksyon Rex nga daw nagasaka, nalandaan nga nagasaka sa gihapon ng kaso sang Negros Occidental. Kay ti ang Bacolod, kagapon, may 163 kung mga tag-as kahapon sang resulta, no? Duga pinagusto lang niya ka resulta yang gid din naghalalini yang mga tawo ini kag nano naningwa sang palibot yaman kalabanan Aksyon Rex ha local cases ang Bacolod City local cases tuod no mga local gid diri sa Negros kag Bacolod do pilaganing Bacolod kapon nya Aksyon Rex. Bacolod Aksyon Rex 161 ang local case, duha ang LSI. Ang Negros Occidental 158 ang local cases, duha ang LSI. Wala gid sang may apor kag ROF nga na record Aksyon Rex. Grabe sa
ang ano na nang wala kita nagalayo sa Iloilo City, Iloilo Province. Province? Kaya ang province nang may ara sang 198 ka local cases, 3 ka LSI, 1 ka ROF Action Rex. Grabe ka, pinalumba sila, no? 3 digits kita ang Iloilo City kag province MGCQ. Itaya do hay lang MGCQ pero ang aton sila nga kaso ga 3 digits man Action Rex dito mamo lang kita sa may Iloilo ti amo ni wala adlaw may mga dalagkuan nga kaso sa COVID-19 nga ma-record pero ti ang mga tawo dula gyapon kadudlaan kadamo gyapon sa madakpan sa curfew kadamo sa gyapon madakpan nga wala nagasuksok sang face mask kag wala nagapabilin sang social distancing ti ang budlay kay sa Action Rex kon too much kumpiyansa na walang tao. Kahit di napabayaan na nila Action Rex ang ila sinika yung lawas. Galing kapin pa ang pasulabihon nila, pamilya ginila mo na nga nagaguluwa man ng mga kauturan, tagapangita man sang kinawala mo. Yes, Action Rex. Kontra nga sa imo ka lang balay, tapos ang kalanonda sang pamilya mo daw kulang-kulang, iban daw ay pagani, daw duha lang kakaon kada adlaw, tingin ang langit nilang magngita sang kalanon nila Aksyon no? Correct, gid Action Rex. Pero ti dapat paminsaron Manila nga ara sa gihapon ng COVID-19 kay base sige da sila ka pangita sang palangabuhian ang ending positibo sila galit ang income nila ang ginansya nila base insakto lang ibakal sa mga kinahanglan nila kung ma-quarantine naman sila Action Rex. Balance lang dapat proteksyonan mo man imo ikayang lawas sa tanan man na oras Action Rex. Sige karon Action Rex nang bantayan na lang ang mga natipo naton nga balita diri man sa patrol. Basi ko ma-check mo na karon sa Station 6 ang latest nga investigation nila parte sa ginlutang kagabi bla? Yes, gid Action Rex. Tan-awon naton karon kay tido gina-ordinaryo na lang ni ang shooting incident diri sa syudad sang Bacolod. Ayos. Observation report halin sa Patrol Action Ibera Bosso. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa patrol o nang imbukada to sa mga balita sa patrol kag paglaragway sa aton sining syudad, no? Karon dugay-dugay balikan ta na sila diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon Reports first portion. Dali gid lang mga kaaksyon kay matag ta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Aksyon Radio. Hindi magkalipat. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to, sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon. Ano ba
Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 ang aton oras mga kaaksyon. Kadto ang tanang balita sa Bacolod City Police Office we have Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa pito ka border control nagapabilin gihapon sa syudad sang Bacolod random checkpoint operations ginapatigayon sang kapulisan. Pulis Balita. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric, mayong aga.
Good morning, Aksyon Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Nagkapabilig yapon ang 7 ka mga border control diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office. Ang ining 7 ka mga border control, Aksyon Rex, napahamtang sa Lacson, boundary sang Talisay City, Access Road, boundary gihapon sang Talisay City, Mansilingan, going Morsa Road, Sumag, going Barangay Dulao, Syudad sang Bago, kag Sumag, Pakato, Bago City proper. Dalan, lapo sa Police Station number 10, kag Sitio Sibukao, Barangay Barago, Access Road. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, Aksyon Rex, nagapatigayon ang ining 7 ka mga border control sang random checkpoints nga nag-remind sa mga nagalabay nga dapat sundon gid ang health protocol nga ginapatumam sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Liada, Aksyon Rex, wala sang obligation gikan sa iban nga unit magluwas kang kapulisan sa Bacolod City Police Office amo ang gamam sa 7 ka mga border control. Sunod kay Liada, Aksyon Rex, kung magliwat king man ang quarantine status sa syudad sa Bacolod, posible i-request man ang tanan nga mga police station nga mapatigayon sang inner control check-up points diri sa syudad sang Bacolod. More on this, yari ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Liada sa interview sang Aksyon Radio. Considering ang aton nga quarantine status naman is in GCQ, so ang instruction sa amon random checkpoint lang ato nga ipagahimuon. At the same time, once we conduct ang checkpoint, na mula na reminding sa atong mga commuters nga while in the city, dapat i-observe nila ang atong mga protocol, especially sa health protocol naton. Puro ni sila taga Bacolod City Police Office, Aksyon Eric, no? Kay why kita sang augmentation, unless siguro kung magtaas ang atong quarantine status, wherein ang atong mga station is directed to conduct set sa mga check-up points sa inner portion sa atong city. So, kung mag-no kita sang higher status, that's the time nga nag-request kita sang augmentation coming from other stakeholders nga dili nag-ano sa aton sa Bacolod. Aksyon Rex, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ining report ginadulong sa inyo sa Kalawan. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. Sige, mayo lang nga pagpamati kay Lisa Iligan, kag pamilya Bailon kag Iligan, may lang pag monitor kag si Sir Alex Montesaya na naka-monitor sinya Sir Rex kun magmaninoy kasang 5 ka ihada kag 2 ka ihado makonsiderar nga may amay kinasang 7 man. Di ko maintindihan, Sir Alex Montes, ako na nung bot mo sing ganon, no? May lang pagpamati kay Vanessa Mayo with Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdaon kag sa pamilya, Dialagdaon apil ka sa Pandanon DSB, upod ang porsa sang EFC. May lang pagpamati, no? Evelyn Pomosino, may lang pag-monitor. And Dodge Dalida, may lang pagpamati, monitor lang kami diri. Si Aksyon Fred Salanga, buwas na officially ma-resume sang iya sining duty kay tapos ng bakasyon niya, no? Morning lang Aksyon Fred, ga-monitor si Aksyon Fred sa bungagay. May lang pagpamati dra. Buwas na, mangin kaupod ninyo si Aksyon Fred Salanga. Ayos, kay Iboy Sarabia, good morning lang, dra sa La Castellana, ga-monitor sila, Iboy Sarabia, no? Lobaton An, may lang pagpamati dra sa Aman Jordan, ga-monitor si Lobaton An, no?
And si SN2 Junard Ostonal sang Philippine Coast Guard kag GR Albao sang Phuket, China kag sa pamilya lumugdang sang Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan ga monitor sa sining aga, no? Halin sa kay Sir Alex Montesa. Antonio Flores ga monitor na dira sa Purok Punay, Barangay Mandalagan, Mansilingan, lain managaling sa area sang Barangay Bata, no? Barangay Mansilingan sa Prokpunay, gapamati sila subong upod ya si Nanaya, gapamati si Antonio Flores ang nagatamyaw. Ayos. Jeneline Villasor, may lang pagpamati kag happy birthday lang kay Clea Jane Dalisay Villasor kag sa pamilya Villasor. Thank you so much, Gid. Jeneline Villasor, no? Ayos, sakay Aida Alunan, may lang pagpamati kay Victor Togaf, LGB Laho, no? May lang pagpamati, LGB Laho, no? Okay, sakay Janelle Cartel Bilyote, kag pamilya Bilyote sa Central Maaw, sa Bago City, may lang pagpamati, no? From Bakyas, Mansilingan. Thank you so much, Gid. Mr. Milili Oligo, present na si Sir Milili Oligo. Mayong pagpamati lang, no? Kag, okay, daligid lang, no? Ilang taon to diyan is babaw. Si Vanessa Mayo, hello to my gorgeous dear friend. Aba, si Eden Abuso, galia. Sige, halin sa kay Ma'am Vanessa Mayo, no? Ayos, puros lang ni greetings ang kay Alex Montesa. Damo ka greetings mo, Alex, no? Kay Ma'am Lily King, kay Ma'am Gian Resisio, kag Ma'am Lida Samura Yamagisi. Halin sa kay Alex Montesa. Damo ka greetings mo yan, no? Halin sa kay Jinky, may lang pagpamati kay Mr. Biboy Villasor, sang Simo Sektoral. Idolso sa pamilya sa barangay DSB kag sa membro sa EFC. Alin sa kay Jinky Dialagdaon. Ayos. Salvador Tanalion, may lang pagpamati na may pangapita upod kay Aksyon ni din. Ay, pwede. Sige, pero pangapilang da, sir. Sir Salvador Tanalion, no? Reisabilita ga Heroy, no? May lang pagpamati sa Phase 3 Handumanan, kaupod si Samera Blake Tampukaw, Alexander Bon Mercado, kag Geoff Hamilton. May lang pagpamati, no? Halin sa Isabelita Heroy, no? Good morning lang. Ayos. Kay Philip Lorente, may lang pagpamati, kagawad Imbongjo Campos sa Barangay Maawara naman, no? Andreno Comida Butanas, may lang pagpamati sa Gym Taxi Group. Greet ko lang mga drivers da. Thank you so much, Gid Andrino Comida Butanas, kag sa Gym Taxi Group. Ga-monitor ng aton sininga taxi brigade sininga aga. Ay, puwerte. Morning lang sa inyo. Martin Aliling sa Imos, Cavite, may lang pagpamati, Martin Aliling. And kay Sir Noel Amar, kag Mr. Milili Oligo, kag kay Bea Jonathan, halin sa kay Alex Montesa. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, standby, manumbalik kita sa dirigi lamang manugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment.
Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining palatuntunan sa Aksyon Reports first portion sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Masubo-subo maning balita ho sa Dakbanwa sang Sagay. Patay dre ang mag-asawa nga si Boyet kag Melanie Mijares Desamparado matapos nga ginlutang inisang wala pa makilala nga mga suspek or suspect sa area sang Purok Jot Mulukabok syudad sang Sagay, no? Ato ni hibaloon karon dugay-dugay sa aton sining balita sa patrol. Mag-asawa sa Dakbanwa sang Sagay patay matapos gintero ni kag may ara pagid isa ka insidente man asawa patay man matapos ginlutang sang bana sa Banwa sang Calatrava. Aksyon Radio. Grabe mga asawa yaho, asawa kag bana ang suspect sa Banwa sang Calatrava sa Sagaya ginlutang maestra panigili si Mamilani Mijares Desamparado ho ginsugat ng isang banaya ginlutang ini sang wala makilala nga persona. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Ini may kang tanan sa ginahimo sang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service o Nokpo IAS, no? Natalana nga magpatigayon sang red spots inspection sa mga boundary control points sa probinsya. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon na Rex na talana nga magapatigayon sang red spot inspection ang mga kapulisan sa idalom sang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service sa mga boundary quarantine control points o kun BQP sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Police Chief Master Sergeant Rami Bando. Number 1 diri nga pagkakantuan sang ila sining nga hanay ang mga inner check-up points sa siyudad sang Talisay kag Bago antes magpadulong sa 5 pa ka mga boundary quarantine control points nga makitaan in between sa siyudad sang Kabankalan kag Babinay, Hinubaan, Basay, Isabela from Girhulngan, La Castellana gikan sa siyudad sang Canlaon, Negros Oriental kag Subungan, border between San Carlos and Valle Hermoso. Tuyo sang ila ahensya nga mausisa kung ginasunod sa mga kapulisan ang pagsulundan gikan kay Chief PNP General Guillermo Eliazar in relation sa pagpatuman sang quarantine control points kag nalakip na diri ang guidelines gikan sa IATF. Ari ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Rami Bando. May mga personnel pa man ginbutang ang aton ng mga police station na naka-assign like sang Bago, mga mobile personnel ang nagaman sa checkpoint. Sa Talisay may composite ang Talisay sa LGO kag ang ilaman mga police. Number 1 instruction man from Police Colonel Brillantes. Same ang ang guidance ni Chief PNP amo nang i-adapt
Amo wala nang ginapalo, tapos amo na siyang double check namon kung napalo bala ang guidance na ginapa-implementar niya sa 20. Ara ka mo sa gihapon for them to observe proper health protocol. Yes, sir, gina-inspect namon idol ang ilang uniforms kung nagapalo sila sa health protocol, may mga face mask, face shield ba sila, may mga alcohol ba sila nga dala, kung nakandak sila checkpoint, may mga signage ba sila, muna nang ginano. Ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Rami Banto. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ulay hununtang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Uyab Aksyon Art Tayhupon sa balita. Ini may kang tanan sa Bacolod, wala pa sang may nabaton nga komunikasyon no? Angot sa masunod nga batch sang COVID-19 vaccine para diri sa syudad sang Bacolod. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, good morning. Good morning, Aksyon Rex. Wala pa sang nabaton nga komunikasyon ang lokal nga panguluan sa Bacolod ang sa schedule of delivery sa COVID-19 vaccine nga lokasyon gikan sa gobyerno nasyonal. Sunog kay City Administrator M. Ang. Base sila damlag lang nakuha nga informasyon posible nga mayara sang mag-aabot nga supply sang vaccine para sa Bacolod. Sini nga si Mana apang wala pa nila may baluan ang patod nga petsa sang delivery kag kun pila ang kadamuhon sang doses. Dugang paniang padayon man sa karon ang ila pagpakig-angot sa taltapan sang DOH sa bahin sa Region 6 agod sa pagkuha sang nagakaigo nga update. Wala gid kita advice sa pahalin sa national government. Usually nag-advise na sila kung manug-abot na. Kag wala man sa kapabalo kung ano ang volume kung pila ka doses. We were assured nga tagaan kita sang vaccine for this week kay tungod gani kataas ang aton cases, but so far, follow up kami sa DOH region. Wala pa gid advice sa Aksyon Art. Kahulat man kami sina. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Art Tayhupon na kibot man ko ba. Sige salamat gid Aksyon Art Tayhupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:27 na ang aton oras mga kaaksyon. Sige, dali gid lang standby mga kaaksyon. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Aksyon Radio. Ining Santon Plus Herbal Capsule bla mayo gini pangpatunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kaysa una ginapaoperahan ini mga guitir bukol sa baga tumor. Ang pagpaopera wala gid problema. Amo lang galing ina may agi, may pilas, may pinalian. Pero sa karon nga may natukiban na nga pangpatunaw sa bukol pagi sa Santon Plus Herbal Capsule, tunawan nyo na lang. Ini pagpadugaya basi mangin malignan pa na. So, mayong balita kung may bukol nga magtubo sa lawas, insigida tunawa gamit Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi ka dali tapikan ubo, sipon, nila trangkaso, mga patimaan inisang COVID-19. So, ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Gaupod ni Pirmi, wala gabulag. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Boga, taluloy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ng plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast.
Iyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wato naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kaintangan, responsable ang pagbalita, pagdahin nga Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad with Aksyon Fred Salanga, ang regular anchorman. Buwasara na siya sa inyo sining palatuntunan sa kinanda ako ang inyo sining Aksyon Rex Cantong. Kantuantang balita sa Kapitolyo, we have Aksyon Marlon Hinovia, mga commercial establishment sa Banwasang Ibi, Magalona, sarado kada Domingo para sa disinfection. Yaring kaundan sa report. Balita Kapitolyo. Upod na sa kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar, good morning. Isyo sang panibag-o nga executive order si AB Magalona Mayor Marvin Malacon. Executive Order number 40 nga nagapasangkad pa sang mga tika nga ginapatigayon para mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa munisipalidad. Isa sang highlights sang iyasring mando amo ang Section 4 sa diin pahayag nga kada Domingo dapat sarado ang taran-taran nga mga commercial establishments para sa patigayonon nga disinfection. Nasaad man sa Section 5 ang pagpahibalo nga dapat sarado man ang taran nga mga beaches kag resorts. Kaiban pa nga mga recreational establishments. Umpisa Hunyo 23, tubtob 25, may kantanan sa selebrasyon sang fiesta ni San Juan de Bautista o kon ginatawag nga biray. Nangin epektibo ang ining executive order sang alkalde alas 12:01 sang kaagahon sadtong Hunyo 15, tubtob alas 11:59 sa Hunyo 30 tuig 2021. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Unay hununtang balita ni Aksyon Denaboso. Maki-update kita sining ginlutang man nga tricycle driver kagabi sa area sang Sharina Heights, Barangay Takuling, sining syudad sa Bacolod. Plus, ang iban pang mga balita sa Northern Negros. Sa Calatrava, to patay ang asawa matapos ginlutang sang bana sa Sagay nga adjacent lang nga lugar sa Sagay. Patay man yadtong mag-asawa kagabi sa Barangay Mulocabok. No? I-check tang balita ni Wea Bakson Eden Abuso sa Patrol. Balita sa Patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden, mayong aga. Action Rex, patayan sa tricycle driver matapos nga ginluthang sa riding in tandem suspect sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod kagabi ini. Natabo ang insidente pila ka metros lang ang kalayon sa police station number 6 kagang biktima initially ginkilala kay Arnold Viking, 44 anyos ang edad, residente sa Purok Progreso sa amuman nga barangay. Sakay sa biktima ang isa ka babae nga pasahero sa natabo ang ining incident. Action Rex, kag ginpahayag pa sang gwardiya nga yara malapit sa lugar nga isa lang man kalupok ang nabatian sa natabo nga krimen. Sa karon actually nagpakig-angot kita kay Sir Leo Estopa, pero do wala pa gid Action Rex sang development ang ining insidente kag padayon pa man ang ila sini nga investigasyon. Sa iban pa naton nga balita, Action Rex, dead on arrival naman sa ospital ang asawa matapos ginluthang sang iya man lang mismo bana alas 11:30 sang gabi, Hunyo 17 sa sitio Cabeza Antero, Barangay San Isidro, Banwa, San Calatrava. Ang biktima ang ginkilala kay Sandy Ambasing, 28 anyos ang edad, samtang ang sospetsado amo naman si Alex Ambasing, 32, tanan residente man sa nasambit nga lugar. Sa inisyang investigasyon, nag-aaway ining mag-asawa bangod man sa pagpangimon, rason nga giluthang ni Alex si Sandy sa ulo gamit ang wala pa may baloan nga sahi sang armas luthang. Gindala pa sa Calatrava District Hospital si Sandy apang gindeklarar nga patay na, samtang nagpalagyo naman si Alex. Sa karon, paday pang investigasyon sa kapulisan, subong man ang pagpangita sa sospetsado. Patay man Action Rex ang mag-asawa matapos ginluthang sang wala pa makilala nga sospetsado alas 6:30 sang hapon, Hunyo 17 sa Purok Diot, Barangay Mulocabok, Syudad sang Sagay.
Ang biktima amo sanday Melanie Desamparado, 44 anyos, kag Ermilito Desamparado, 46, tanan residente man sang among barangay kag syudad. Sa inisyang investigasyon, base man sa mga saksi, ginsugat ining ni Ermilito Aksyon Rex ang iasawa nga si Melanie, nga isa ka school teacher sa Pantalan, sang hinali na lang nga may nagpalapit sa ilang persona kag ginluthang sila nga duha sa makapila ka beses igo sa nagkalain-lain nga bahin sa ilalawas gamit ang wala pa mahibaluan nga sa isang armas luthang nga among gitunaan sang ila kamatayon. Natapos ang pagpangluthang nagpalagyuman sa wala mahibaluan nga direksyon ining suspetsado. Sa karon padayon pa man ang investigasyon at sini nga kapulisan. Balita halin sa patrol ang CantongNo Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:47 ang aton oras mga kaaksyon. Daligid lang kay matagtapilang ka mga commercials. Pikitigid ta sa orasan tao. Daligid lang standby mga kaaksyon sa aton sining nga pagpanumbalik. Aksyon Radio. D3 Bayo. Dako mabulig siyang D3 Bayo sa pagkakas. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pagpasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita Radio. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa ato sa nga pagpangalagad sa Action Reports first portion, la 5:59 daw kalang-alang nagid sang tiyempo ta. Mahal nga pagpamati kay Huma Lumina dira sa area sang Barangay Tangob, no? Kag Allen Marlinko, good morning lang kay Dilia Liabi, no? Dilia Liabi sa Charito Heights, Barangay Granada, ga monitor sa sining mga inoras, no? Dilia Liabi. Kayo tay Benedicto kag Norbing Hinubata kay Toto Castro nga naga-monitor adlaw-adlaw, no? Wala ga absent diri sa aton sining pagpangalagad. And good morning man kay Jasmine Roldan Rabilio, kay Louis Aldas, good morning. Nga nagapamati kay Michelle Ogang Barotag, no? Sa Sitio Kabugnay, Barangay Kabakungan, La Castellana. Kay Rochelle Polencio Susana, nagapamati man. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, kita-kits kita mga kaaksyon sa karona sa udto sa Aksyon Balita Banat Bulig. Standby na mga kaaksyon, si Aksyon Fred Salanga na buwas ang inyo sining mangin kaopod. Standby sa Aksyon Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman ang inyo si Aksyon Rex Cantong. Mayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.